magpapakita sa ngaran sang Kuratsa, palakpakan ta, waray pabor-pabor ini ha, anamon nusa, nga balik barangay ini, pero sirik pa rin na bisita liwat, anaton kontraktor nga matinambuligon, dini sa barangay Malayog, waray siniba ko diri si Mr. Ricky Gomez, pinadisan sa namon nusa, nga babaysay nga kagawan Virginita Tanico, Maestro Tokan.
So, nakita naman naton usang nga bisita sa niyap maupay nga figura. So, ako like po, sabot sa iyo nga direkto kontraktor sa DPWH ha. Bangin, sumili ka mo kontraktor sa DPWH. Ay, so ang masunod, nga kinhatag din sa akong nga lista, unaan ko pareho ni bisita. Teka sa coastal ngadto sa Oquindo District ini. Magpapakita sa figura sa ngaran sang Corazza, waray sinima, konbere, ang asawa sa naton barangay